Philippine Standard Time, las 4:03 na. Kamusta? Aba, matugnaw ang kalibutan. Porteno, katugnaw daw gapalanup sopgid sa aton sini kalawasan ang katugnawon. Amo ni na-record sa kasaysayan nga pinakatugnaw. Mapati kamo kag sa hindi dito sa Baguio 12.2 degrees Celsius ang katugnawon. Gakurog-kurog ka sa katugnaw. Sobra pa katugnaw kung naga-aircon ka. Porte, oo. So halong-halong mga kauturan kay kung porte katugnaw maayo man galing ang pamalatian gaatake man. Labi na gid sa kabataan ti mangin uso subong ang sipon ni Lanat Ubo, trangkaso kag iban pa. Kita gani nga dalagko nagabatyag pa. Ga tukar ang aton balatian konporte na sa pagkatugnaw. Ginasipon ka na, ginaubo ka na, ginakataro ka na. So, ulo extra lang nga paghalong para sa aton mga utod. Ang amon trabaho, tiyan mo ni, hindi ta malikawan nga magbatyag kita sang kataro, ubo, sipon, bangod, luyag naton kang hindi, masulay kita. Labi na gid sa mga reporter naton. Di ko medlag ko nga mga event na bisan gabunok ang ulan, masulay kagid. Sa aton, bisan magkinano, hindi ta mabayaan, kagahon bugtaw kagid. Tiyan mo na siya, nga hindi malikawan ang pamalatian. Ga malfunction gani ang robot tao pa, no? So, amo ina kon nga nagabatyag kita sang pamalatian. Pero kinanglan halong lang ano? Kay kabudlay kon may balatian na. Daw hindi ka mapamtang bla? Kung may balatian ka. Daw gabatyag ka permila binigid kon gaubo ka. So, kapin pa trabaho mo, media, kagaubo ka ba? Disturbo sa imo sini nga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:05 na anom na lang kaadlaw ang nabilin sang tuig 2022. Pagkatapos ang anom katuig, pagbugtaw naton pagkaaga 2023 na. Ano ang mangin palaabuto naton sa masunod nga tuig. Pero ang Pinoy baya mabakod mo. Damo pa yung naghandom nga pagbukas sa tuig 2023, mangin mainuswagon ang ila sini nga pagpangabuhi. Amo na ya, ang Pinoy mabato sa anuman nga kalalatan. Amo na ya ang ginatawag naton fighting spirit sang Pinoy. Nagalaom nga bisan ano ang kapigaduhon makatibawas gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06 na aber tungdan tanay ang palibot sang siyudad sa Bacolod. Kamusta na? Magulugal umon, matulot talatihon ang panahon, may panagsa nga pagtupa sa ulan, labi kaglabaw sa tanan perte sa pagkatugnaw. Ang aton patrol tinatural, luyag Manila kag Sende, masulay gid sa tugnaw, masulay gid sa talite kag ulan sa pagdulong sa mga impormasyon sa aton tagpalamati. Dire kita ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta ang palibot? Aksyon Fred. Basa. Temprano pa basa ang dalanon aksyon Fred, no? Sa sining kaagahon, bangod nagdato pa ang manipis gid lamang action Fred nga pagpanalithi. So sa aton sining mga kauturan, extra gid nga paghalong sa pagdala sa ilat ni sinitag sa mga salakyan kay magluwas nga matawhay ang dalanon sa siyudad sa Bacolod Action Fred. Basa man, no? After nga nagdato pa ang pagpanalithi. May ara man action Fred mga portion sang dalanon nga medyo mala, pero kung mabatyagan mo ni action na Fred ang dabarang nagadabu-dabu makita gid mabatyagan
sa windshield sang salakyan. So sa aton sini nga mga kauturon again, especially kung temprano pa nagbulugtaw kay kung may katuan nga iban sini nga kagahon dalagid no extra nga payong kag pwede man mas maayo gani kung mag suksok sila jacket action na Fred kay perti gidya katugnaw ang kagahon ang huyok sang hangin gapa nalupsot sa kaunuran siling ko gani kung sa umani pihor gini action na Fred mo maka temprano pa matindog Tindog ang matindog para mag-init tubig wala action Fred kag magpangapi kayuha basi kon sumalpak ang ang sungad mo. Ngayon yung epekto sa kagahon mo, patindugan ka gid kag para magtimpla sang kape nga kahit paano yung action na Fred, makahatag pa init-init sa kalawasan. Pwede mo na magtindog, mag-exercise. Ati, amo nang pinaka-importante, exercise sa aga. Amo na ginambal ka, ginakanta gani nila yan, mag-exercise tayo tuwing umaga. Ay man mo kanta ka kurog-kurog ka pa. Okay, katugnaw. Anyway, action na Fred, ang Laragway sa pila ka mga dalanon, masyado gid katawhay, no? After kahapon gani action na Fred, paglagaw na sa Downtown Plaza, halos juta gid lamang ang mga salakyan. Although ang pagbaligya ara sa gihapon, din ang iba naton nga mga kauturan, especially nga nakabaton sa nga temprano pa nga pamaskwa nagpamakalman sa mga bisti, especially sa downtown area. Action Alben? Yes, sir. Ang kuni perting prutas subong. Oo. Limo daw wala ginatandog ang prutas. Sugod karong nga adlaw pizza 26 hasta gina sa pizza 31 amo na ning mga pizza kag mga inadlaw nga perti nakabakal sa prutas. Yes, action na Fred, no? That is why nga karon man sa aga kay ang downtown na plaza sa palibot ba especially sa may dalan sa nga Gonzaga amo ning kadaman diri ga plastar sa nga ila sini nga mga baligya. That is why ang iban nagapanultol na lang bala aksyon na Fred kahit pa paano ya nga makasilingta sa mga kauturan ta mabatyagan na ang espiritu sining pila na lang kaadlaw magabulag na ang tuig 2022. Welcome na sa tuig 23. Pila na lang kaadlaw action Fred? Mga I think mga 4 na lang kaadlaw. Anom kadlaw. Ay gali no, anong kaadlaw na lang. Subong kundi anong kadlaw gulat kita nga magbulag tuig kag mangin malipayon sa tuig 2023 pero kabalo ka sa iban nga mga lugar sa Visayas, Mindanao, puwerte ya. Imbes nga pamaskwa, ang ila to ya halasag at tubig kay gabha. Oo. Mali ang epekto aksyon na Fred. Ay, ambot lang kung to, ang ginasambal naman kagina ni aksyon na nani. Sible bala nagamat-amat na tunaw ang ice bala sa Siberia. Kaya mo ginang malain pagid. Oo. Kung matunaw ang ice sa Siberia, kag sa China kag iban nga lugar, ang pinakatugnaw, ini ko tugnaw, subong pinakatugnaw ni, sa Enero, kung matunaw na mga ice sa Siberia, China kag iban pa, kag sumintrong hangin pa kadto sa aton amo ina siya ang bulan nga porte pagid sa pagkatugnaw. Gani man ang kuan gani aksyon na Fred, mabatyagan gid bisan kasuksukan na sweater o kung sweatshirt ang tugnaw ara sa gihapon. Amo nang galakat kas dalan hindi ka kabalo, gatulo na ang ilong mo. Oo, kagadala na aksyon na Freddy ang kurkurog man sa lawas kag magambal ba kag magreklamo. Wow, masyado ka tugnaw. Sini nga ka. Kita ka sa pelikula na nga kung magambal sila gaso ila baba. Oo. Pila kadlaw mo man ang matabo di sa aton. Oo. Grabe aksyon na Fred, no? Amo ni ang katugnaw sang sining kaagahon. Nagpatulong kami ni aksyon na nani kagina aksyon na Fred sa area sang Burgos Public Cemetery, Public Market. Dito sa may area sa public market sa Burgos aksyon na Fred, ang ila sining isda wala pa masyado display. Only ang nakita namon to ang mga temprano pa pagtastar sa mga karne aksyon na Fred.
Actually, wala pag mahal sa presyo sa baboy because still 280 ang ila sining presyo sang baboy. Magluwas lang ang baka nag 340 sa karon action na Fred. While ang manok alos steady sa gihapon nga 190 pesos sa ato sining mga kauturan. Pero kung mabakal ka sa mga cuttings ba nga ginasilingan, bawa chicken breast, chicken wings, kagang chicken rolls nila, ang thighs ba action na bread nga ginatawag man nila, chicken thighs is 200 pesos to 205 pesos. Especially ang ginatawag na nila nga mga choice cuts action na bread. So far, amuni ang pinaka mga observation karon sa patrol. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa pagkaroon Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:14 na. Sigurado ako gabarikotot pang iban nga aman kay subong non-working holiday. Dindeklarar na ni Presidente Bongbong Marcos karong adlaw Pitsa 26 nga wala gihapon trabaho para nga makaupod ang mga pamilya, reunion kag iban pa malawig-lawig nga mga inadlaw. So, wala gihapon opisina. Bakasyon man sang mga estudyante. Di kamusta? Ang hamon ninyo, pwerte na kasumuod sa hamon? Pwerte mga linupad sa hamon karon nga bulan sa Disyembre, no? Pwerte bakal sa hamon? Daw ordinaryo lang ang inasudan nga hamon sa tagsa ka panimalay, no? Karkulo ko ang hamon subong isa ka balay guro may tag 3-4 ka hamon ay porte nga pagkahamon sa pagkadamo-damo, no? So may mga ang ako na limitan malaya kun 24 ginakaon ko kun maayo nga pagtimpla sang salad. Amo nang paborito ko. Kun maayo nga pagluto sang Balenciana. Amo man lang nang nanamitan ko ya sa pagtinipon-tipon sa pamilya. Gapangabay gi ko na ya nga ang salad ng fruit salad ba namion gid sa pagtimpla kaya mo nang paborito ko. Di magbalensyana galing kapoy. So perte sa pagadugay kag maluto. Di ang kinanglan ko man lang iyang inablang paghagad mo sunada mambilin sa nga dukot ba kanamit-namit ho sa pagkadanam-nanam. So ano pamahaw nyo? Abi sulusayno na makamusalaswa, sumod man, no? Kahapon nagpaksyo ko sa pagkanamit na hidlaw ka man bala. Sang pinaksyo so sa pagkanamit o. Kung may mga papanutan abaw amo ginamit paksyon sa pagkananam klase isda. Amo ning hambal sa Department of Agriculture bla. Iba nilang papano sa kanamit. Pero sa mga mall siguro may ara man nga mga papano pa. Kanamit. Pagkatapos ang baboy gid litson, kaling nga ti litson manok lang. Kaya ang litson baboy subong nga dalag ko tag 8 man, tag 9,000 hindi na maintindihan sa bulusata, no? Ang imo 8,000 na kung bakal mo na sa pagkaon sa pagkadamo na nga pagkaon. Galing kay manti daw trademark bala sang aton sini okasyon nga basta may okasyon 24, 31 birthday anibersaryo kag iban pa dapat may litson gid nga itungtong ka sa lamisa. Mabakal gani ko ng litson blang nanda karton lang
nga komunikasyon tungtong mo sa lamisa do may litsyon ka malakalay palibutan mo lang pagkaon da do na may litsyon ka man si Milili Uligo Tameoya si Bosya Lito Baba. Okay. Sa aton mga tagpalamati advance Happy New Year lang. Lapit na lang kayo. Kay ETJ Hilarso morning. Merry Christmas nga pitak. Siyempre, monitor lang sa Purok Matahom Barangay Tangob. Taga Tangob, good morning. Kay Jose Monjuan monitor ko sa Pandanbil, Hinigaran. Kapita, salamat gid. Kay Iljan Cabudillo Paborada. Good morning nga. Nagamonitor sa sitio Abilis, Barangay Santol, Binalbagan. Morning sa pamilya Paborada. Merry Christmas and advance Happy New Year. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan, Gapangapiman, Nagapanamyawa. Kay Rochelle Matandak, good morning. Kay Alex Montisa, si Alex Montisa, morning ko na. Sige, ari ko naga-monitor. Kay Armando Gabang, good morning. Merry Christmas, bao perti katugnaw di sa Palaka, Pulupandan. Amo-amo man di sa amo na. Sa palibot sang bilog nga Pilipinas, ang bagyo ganiya, perti pagid. Ay, oo. Grabe katugnaw. Sos, gakurog-kurog kao. Ay, oo. Porte, no? Amo ni lang siling ko nami magkisang tugnaw pero halong kita kay man basta porte katugnaw ang pamalatian gatuluhaw man. Kay Judge Nap Diamante, advance Happy New Year kay Bitilaw dira sa Binalbagan. Kay Paririmias Arroyo. Kay Toto Rao Lalibugas dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Reubin Tampos Kagbab Francia, morning, advance Happy New Year. Kay classmate ko Efren Pompirada Kagnets Alarcon, kamusta ka mo? Si Pari Kinit Pabon, si Paring Istoy Querido, gawaking-waking ka na. Si Pari Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Binos, bati ko daw Christmas party sang barangay Kapon, barangay Por. Amot diin sila. Dira sa barangay Punta Taytay. Kay Nili Makiling, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kaagahon. Kanami dugsing, no? Kon kaagahon, sige. Oy, ari ho, may na-record nga 25 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas ka nagdala sa kabilugan 203,567. Amo pa nakadamo sang COVID, ha? Samtang wala naman sang bagong na report nga naka-recover sa COVID-19, ang total recovery nagapabilin sa 194,979. Dugang pa, wala man sang bagong na report nga napatay sa COVID-19, kag ang nagkalamatay nagpabilin sa 6,524. Sa mga bag-o nga kaso, may pinakadamo nga na-record ang probinsya sang Iloilo, may 10. Kaginsundan sang probinsya sang Negros Occidental, may 6. Ang syudad sa Bacolod, may 4 ka bag-o nga kaso sang COVID-19, 3 sa syudad sang Iloilo, kag 2 sa probinsya sang Antique. Wala naman sa bag-o nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Aklan, Capiz kag Guimaras. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Ginkalipay man ni Police Colonel Sherlock Gabana, PIO Bacolod City Police sa pagpaybalo. Matawhay ko no, siyam kaadlaw ang Misa de Gallo sa mga kasimbahanan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Gabana, epektibo ang pagplastar sa mga police assistant desk sa compound sang simbahan kag wala sa mga untoward incident nga natabo sa sulod sang siyam kaadlaw nga pagbantay sang mga otoridad. Maayo ini nga balita sa aton sini mga kauturan. Magamo-amo lang ni nga matawhay pirme, kundi daw katawhay lang
Ginagpaginbulahan kagin pasalamatan man ni BCPO Director Colonel Tomas Joseph Martir ang tagsa ka mga kapulisan, force multiplier, mga barangay tanod matapos nag-isa kag nagbulig sa nagluntad nga katawhay kag kalinong. Action Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Mabalik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si mga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guro Sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan, nagmamuna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaloyan si mahal nga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Daw maayad-ayad. Suno sa report daw 5 lang ang biktima sang palupok ba? Mga 50% kuno manubo ikumparar sa nagligad nga tuig. Namita ni ba? Kung magpadayon ini nga wala sang madamo nga biktima sang palupok para happy man ang aton sini mga kauturan kabudlay kon may mga biktima sang palupok so amak mo nga ang iba niya ga-enjoy ginsug alaw na pagbutlak sang adlaw sa masunod nga tuig ang tanan intact ang pamilya, happy ang pamilya. Ang iba niya to sa ospital natalabog ang tudlo, bulag kag iban pa. Ang iban kon hindi palaron nagkalamatay pa bangod sang palupok. Amo na bala nga ang palupok gid. Abi kung papilion ka, palupok o pagkaon. Of course, sa pagkaon. Galing ang utod naton nga iban gasulubra ang kwarta Hindi man naton na mabasol. Alang-alang mo na sila kigan kaila man na ya. Kung munuhon mo na karon, mabalikan ka pa sugilano, nya nga imo ni kwarta, akalain. Porte, no? So, ang aton ya advice malang. Kung mahimo, pwede lang anay, pulo pagkaon lang anay. Kung may palupok, man inang gagmay lang sa una sa tiyempo namon, libintador lang ganito Pwede mo yung makaptan, may halitan pagani. Sa una sa tiyempo namon, obra ka lang kawayan, huyop-huyop, kag palukpon, okay na. Ang balatian mo lang kung maurot, sirab ang kilay mo. Amo na. Daw, hindi tama ka delikado, no? Ato niya, ulo advice mo lang ni, para mana sa kayuhan sang kabilugan. Kay Imbong Jocampo, monitor kami diya sa Maaw. Taga Maaw, good morning nga. Kay Julpa Caritatibo, Tamyaw Cobindol Family, Tilong Kulot Caritatibo, John Kag, Mamay sang Luna, Street La Paz, Iloilo City. Taga Iloilo, good morning Baw, si Rocky Puentispina, good morning, Action Friend Monitor sa Blaze for Jesus. Okay Yan ni Iloy si Chamingay, tupad balay ko sa una. Sigurado ina pangamuyo tani nga kabay pa diretso sa didto sa ibabaw. Upod to sa manunubos ang kalibutan. Kay Jinky di Alagdon, morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Kagdok Mat Mayo, dara kay Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar MG Season, sa tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, gikan sa Arizona, USA. 50 cent naman ang ginpadala. Sige. Merry Christmas. Sige, salamat gid kay Rocky Puentispina. Kay Abraham Sirantes, good morning. Always gid gamonitor kami di sa Barangay Yubo, La Carlota City. Tamyaw lang pamilya Sirantes kag Abiset. Sige. Kay Bogs Asa, morning Bacolod. Sige. Taga Bacolod kuno morning, diin ikaw nga bahin sang kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Balik ako pagkatapos ini.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duan ma'am na kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, pagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba. Time las 4:52 na sa katugnaw sang panahon timing gida mangapi-kapi kita ang aton
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, kay Eric Corbina, advance Happy New Year ko no. From Kabalikat, Sibicom 401, Binalbagan Chapter. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning, Merry Christmas, advance Happy New Year, tamyaw ko akong mangod. Nga si Jessica Balindis Binuya, happy birthday. Birthday kapon, belated happy birthday lang kay Jessica Balindis Binuya. Dira kay Diding Aluhaminto, kay Niliana Sabran, monitor kami dia sa barangay Tagok, Purok Bangka, Kabangkalan City. Sabran, pamili nga peta. Bao, ara ng tugnaw, gahuyop na. Kay Billy Albay, good morning. Merry Christmas, Happy New Year. Kay Dante Makilan, Merry Christmas. Manuel Janong Gran Kapal, good morning man. Dira kay Doy Arthur, Merry Christmas. Kay Idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, good morning lang. Mayo lang pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:55. Balik ako pagkatapos ini. Pagbisita sa Ayala Mall. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tiol nga kinahanglan nga mag-evacuate. Pagdala sa payo nga, kalo, jacket, gid. Kay kalabanan sa aton mga utod, nakuro na sa porte sa pagkatugnaw sang panahon. Ang malain ni kung may mga
rayuma kabla sa una, dali sumunod ng high class na eh. Daw hindi na rayuma, may mga inisla ng mga ngalan. Ay, puwerte ho. Gatukal na ang rayuma mo sa una mo, kung puwerte abe. Mabala mo na sa kung mag-abot ng tigululan, kay gaamat-amat na sakit ang mga kalutalutahan sang aton sini mga katigulangan. Amo gina. Kung nagaedad ka na, ginasukot na ang tanan nga bisyo mo sang hubin ka pa. Hindi bala? Kay pelikula Kalsado Susa, good morning. Oho, live streaming lang ko di sa Singkang. Taga Singkang, good morning. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor lang sa Binalbagan. Kay Barani ni Rico, tamyaw ko bukay aming opsima Geng Perez Konsing Baran, alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Dodge Dalida, morning lang. Kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilom. Kay Rimar Binanyo Lingoste. Oh, watching live Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor lang sa Binalbagan, Merry Christmas. Kay Caminso Siason Biboso, tamyaw ko Siason Family, kag Peregrino. God bless. Sige, morning sa inyo. Dire kita, pasudlon tanay ang report sa puwersa sang aton sini kapulisan. 39 anyos nga persona nga nadakpan nga may ginabitbit nga armas ginpasakaan na sang kaso. Aber. Luis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office, napasaka ang kaso nga disobedience in person in authority kag kaso nga alarm and scandal. Bato kay Carlo de los Santos, 39 anyos, pumuluyo sa Poroxais, Barangay Granada, sinisyudad sa Bacolod. Ini matapos na alarma ang pila ka pumuluyo sa nasabit ka lugar, Action Fred, matapos makitaan si Carlo de los Santos ngay maginataklos kag ginawayatan nga armas lotang, kag sa nagresponder ang kapulisan sa Police Station number 5 sa pamahuna ni Police Lieutenant Melvin Mercado dito na nabaluan, Action Fred, nga toy gun o kon replika nga kaangay sang kalibre 45 ang ginawayatan sang sospetsado. Si Carlo de los Santos, Action Fred, ang yara karon sa custodial facilities sa Police Station number 5 matapos gipasakaan sang kaso. Sineret nga naka-inform sa aton nga mayara kuno nga tao nga ginaligan nagasukbit ang pusil. So pagkabato namon sang report pagkakuha naton sa aton nga tropa kag pa-verify definitely preparado kan kita kay ginasiling nga armado. O galing pagkadakop naton dito mo determine sa aton nga mga reactin nga replika ang iya nga ginasulusukbit kag ginagamit man iya nga pamahog kumbaga sa palibot niya da. Actually, ang ini nga tao may mga previous records naman at pinirit may kaso naman mga previous cases natin dira sa Barangay Granada. Initially, at incident side man ini nga kaso sa mga previous ng mga pagpangawat at pinirit. Muna nadakta natin siya kung nagasukbit ang isa ka replika manggali nga pusin. Ginagamit man niya da nga pulo pamahog kag intakon sa tropa kag nakuha man natin actionary kag makailan natin nga disobedience kag alam skandal way nag-prosper man ang regarding sa replika kay waya man gingamit krimen actionary. Action Fred, si Police Lieutenant Melvin Mercado, officer in charge sa Police Station number 5 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Agaga tulutaklos armas mo na nga may pa na ang Smith and Westlake kay galupok pa. Ay ho. Agaga tulutaklos ang plastic na. Ay ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Kabay pa nga hindi lang mamatuod ang palayag sang pila naton ka mga nagabantay sang ikaayong lawas nga bangod sining kahiwatan sang Paskwa 24-25 bulag tuig sa bulan sang Enero
ang ila sini nga projeksyon base kon kada adlaw magasaka ang COVID 400. Wow. Kabay pa hindi lang, no? Kabay pa hindi lang. Ang aton mga auto bisan paano ga lagaw ga pismas gyapon ah. Kita ko na kadto ko sa mga mall, pismas gyapon ah. Gatuman gyapon ang pila naton ka mga kauturan sang gina paanda bisan paano amnigan tagid ng lawas takabudlay na. So suo ko tapikan kas niya mak mo nga lopot kada sulod sang imo puluyan sang tagpila kadlaw. Hindi na naton pag ibalik to ah. Ang panahon lang nga daw idabantayan mo kung maglakat ka pating palibot mo umubol ang piyak balay mo. Daw pati ikaw gapanabo na magsakay ka sa lakyan umigaman yutay tubangan mo tulok ko masakit. Ay oo kalaid na hindi ta na pag ibalik tumalpit wa katuig nga pag-antos naton sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Aber kay Roger Burgos na good morning. Tamyaw ya si Mama ya Winnie Giray Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan. Sa pamilya Burgos sang San Agustin, La Carlota City. Merry Christmas kuno. Salamat gid kay Domingo Barniso. Morning da. Kay Pili Ason si Marinato Amar Tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan La Castillana. Advance Happy New Year ko no. Sige. Kay Re Flores Barayuga. Merry Christmas man. Kay Mario Olvido Aquisa. Monitor na kabili. Sinda Lugway. Carlito Subico Cagnili. Mural. Hang happy birthday ba? Si Carlito Subico kuno Cagnili Mural nagasaulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Sige, happy birthday sa inyo. Kabay pabisan paano malipayon kamo timing gid ba ang inyo kaadlawan sa panahon sang Pasko. Nami iya matuon ang birthday mo la mga pitsa 25, pitsa 31, inaya sigurado gid nga may ara ka ibutang sa lamisa. Kay tradisyon nato na mo. Basta mo na mga pizza ya, ga hiwat gid kita. Tagsa ka 24 sang gabi, kag 31 sang gabi. Kay Salvador Tanalion, tamyaw yada. Ang mga Tanalion family. Subong man si Arlene Villalobos, naga-monitor sila sa Pontevedra. With love ko, no. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Sa mga kapihanda, sa SM ba, ginapulo pangikita nila kita. Basi sa masunod nga mga inadlaw, makapamasyar tada. Ara na kuno pirmi si Monseng Siukon, si Joel Perido, si Jobert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tombos, si JC Sindico, si Roger Aguirre, kanay bibitan na. Sila ni Parecano Rivera, kapamasyar pa na. Si Lore Apurado, kay Nestor sa Concepcion Talisay, good morning man na. Advance Happy New Year lang Ang mga minstead ay kanday Boy Bala, kanday Dot Sulibin, kanday Munet Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, kanay Marala, kanay Pareed Jamson, Billy Caro, Jimmy Candelario, si Pulding Hipes guro daw permi manda. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This time check. Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano lang, ako maghulam. May pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Uno, ang pinakabakal na prutas. Nagligan mo di gabaha ang prutas daw may gabakal man pero di tanto kadamo. Kaya ginatigan na inanyang 12 fruits nga ginatawag bala. Kay maayo kuno ina mo. Nga kalabanan sa aton mga utod may ara ginabutang 12, 13 ka mga prutas sa tagsa nila ka mga puluyan. Dire na kaga mangin mabakal na ang nagabaligya prutas sa palibot dire sa siyudad sang Bacolod. Ginapangamuyo ta nga bisan paano ang inyo sini nga negosyo magauswag kag maurot ang mga prutas nga ginabaligya. Man ang prutas nga kadunot ina mas madamo ang mabakal, mas madamo ang maurot nga prutas, mas maayo para sa aton mga
negosyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na kay Candido Hildore tamyaw ako no morning mga ARB Fans Club, good morning. Kay Solomon Shea, good morning. Tamyaw Komanda Pamilya Solomon sa Gintubdan, La Carlota, alin sa Saudi ba. Kay Bubot La Chica, tamyaw ko tanan nga batch 85 Oringao Elementary School. Kapi-kapi ta. Kay Juan Salmiti Isiha, Merry Christmas, happy birthday sa akong pakaisa nga si Manuela Alcala sang Disyembre 25. Kay Inday Blasa, kay Nimpa Ibanez naga-monitor sa Barangay Tangoba. Sa Sisteria Brother, Merry Christmas kuno. Pamilya Salmiti Alcala. Munis ang sitio sitio Barangay Pinalbagan. Kay Miriam Panagiton, Merry Christmas tanan taga Barangay Lagrana. Kay Joe Art Mandagi Tones, good morning man. Kabay pabisan paano naga-monitor ka mo. Okay na aksyon? Andre? Ariglado? Sige, standby. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles. Uganda, Porte. Dito sa Northern Samar, ang apat ka mga mangingisda, tub-tub niyan, missing. Kay nagpalawod gid bisan malain ang panahon. Delikado subong. Kay ang pagmulumadlos kag pugada, hindi may balaan. Gulpi lang ga madlos ang hangin, kag kun ara kasalawod, delikado. Labi na gid kon bulubaruto lang, ang ginasakyan mo, pakulbon ina sang dalagko nga mga balod. So, pulo pa iway lang anay. Kung mahimo, pulo pa iway anay ang pagpalawod kay kadelikado sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May bukol ka bala sa baga, may tumor ka, goiter, o kung may nagatulog. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din nga impatigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no.
Pasalamat magita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton ma-share sa aton mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat ni sa LTO nga ginatag sa amon hatag sang medical mission dire sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa kanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. Las 5:34 na pasudlon ta ang report sa Bacolod City Hall. Sanggunian panglunsod formal na nga ginaprubahan ang pagpalawig sa kontrata sang IPMCDC tubtob Abril 30 tuig 2023. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Mayong Action Fred, formal na ang ginaprubahan sang sangunang paglungsod ang Resolution of No Objection o RONO hagang pagkompirmara sang pagpalawig sang kontrata sang IPM Construction and Development Corporation na kaupod ang Bacolod LGU tubtob Abril 30 tuig 2023. Sila Action Fred ang padayon nga magapangalagad sa paghakot sa basura sa syudad kag pagbentinara sang sanitary landfill sa may barangay Felisa. Wala Action Fred sa may nagpamatok sa motion ni Councilor Al Victor Espinong, chair sa Committee on Law and Ordinances para sa duha ka separado nga resolusyon. Kung madumduman unagin pahag ni Mayor Albi Benitez nga may bago nga term of reference o kung TOR nga ginabalay ang Technical Working Group para sa bago nga kontraktor sa 2023. Request of the City Mayor for a passage of a resolution of no objection and confirming the extension of 4 months the contract of services between Bacolod City and IBM Construction and development of the environmental/sanitary services, collection/hauling and disposal of garbage, covering the period from January 1st, 2023 to April 30, 2023. Dapat yan si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon na proven Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na kay Pablito Benedicto daga monitor sa Mina si Palay. Kay Maria Lini Guanson Hulagay, Merry Christmas. Kay Armida kag Ibi Guanson sang Barangay 2 Isabela. Kay Aida Alunanda, Merry Christmas. Okay, salamat gid Aida. Kay Juart Mandagit Tunis. Si Aida Alunan. Tatamyaw ko ng mga taga-barangay Granada sang Merry Christmas. Kay Pili Barniso. Good morning kay Duming kag Dorothy Barniso. Advance Happy New Year sa tanan. Ba si Primo Kudan Haliko. Primo, good morning. Advance Happy New Year man. Membro ni sa sang missing ko, wala. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalansi niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra, ginabuhinan ang kulang. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera. Dungan sang anibersaryo sang Communist Party of the Philippines New People's Army. Si Action Jan Diaz may report. Action Jan. Action Fred, doble ang preparasyon kag alerto sa karon sa mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental bago nga subong man nga adlaw ginadumdum o kon ginaselebrar sa mga rebelde nga grupo ang founding anniversary sang CPP-NPA. Sunod diri kay Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagpapanaog na sa direktiba si NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan sa tanan nga mga commanders sa naglain-lain nga mga police stations diri sa probinsya nga siguraduhon nga naghanda ang kapulisan sa pagresponde lakip man ang ila mismo nga safety kag ilang nga security action Fred subong man sa mga mataw nga lugar kay tinaybaluan Yuletide season o kon holiday nga daan kalabanan sa mga areas establishmento komersyal man o kon mga balay kalanan balay ilimnan ginadagsa gid ka mga tawo action Fred tiyamba diri ni Catalogo aware na sila kag well-informed na sila action Fred sa mga dapat nila himuon nga mga tikang opensiba man o kon prevention para masiguro nga luwas sa katalagman ang publiko
sa pihak sa mga pagpamahog action Fred o kon abi makabig na nga ginabantayan sang kapulisan nga posible himuon sang mga rebelde. Labi na nga sunod rin katalogo nagtariwan nga daan ang founding chairman sa CPP NPA nga si Ka Joma Sison. Tambal din katalogo hindi na magkumpiyansa magpabilin nga alerto kaya nagpanawagan sila sang kooperasyon sa publiko nga sa tiol nga may makita ng mga suspetsosong individual hindi gid maghadlok na mag-report sa mga kapulisan. Oy, sa tataran nga mga ka-aksyon sa nagapangita dira sa minute-init nga kape kon kagawon basta kape, isa lang ato Ever young kapsul, ang sabat sa imo ginahandom sa Radio Philippine Standard Time las 5:52 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga balhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 na. Aksyon Alvin. Aksyon Fred sa ikaduhang tion liwat naman nga ginserbihan sa mandambiento di Arresto si Daniel Villaflor 30 anyos matapos ginserbi siya kahapon in warrant of arrest again sa kaso nga rape o kun paghimulos aksyon na Fred madumduman tulad diri kay Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 8 sa tulang tinalik na niya December 21 last week si Daniel Villaflor ang una nga ginaresto sa kaso nga statutory rape base man sa warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Agraviador sang RTC Branch 43 diri sa siyudad sa Bacolod napitsahan February 4 of 2015 kag wala na sang piyansa para man sa iya. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio may power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita
Las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.